Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla Size 52. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi da sa imo. Yes, Aksyon Brian, mayong gabi man sa imo kag inaton nga pinakauli nga lakat sang panahon, Mayo 29, tuig 2021 Sabado nga gabi. Padahal nga nag-apekto sa ato ng Intertropical Convergence o kung ITCC nga nag-apekto sa Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Bacolod City kag Negros Occidental, maka-eksperyensya ini sang kasarangan tubtob sa maglugalubon nga kalangitan, kag may mga isolated man mga pagulan o kung pagpakilat kag pagpanagob nga dulot naman sa easterlies kag mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagat na nasidlangan kag nabagat na nakatunda na nagayong probinsya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagbutlak alas 5:21 ka magatunod alas 6:21 karon kainas sing kasisidmon kang aton temperatura ara kita sa 26 kang naglabot kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat sa mga gabi sa luwan. Sir Melvs, anong kapalaran sining duwa ka LPA man? Kunang taon nato Aksyon Bray, ang duwa ka low pressure area sagwa sa aton Philippine Area of Responsibility. Kung nato lang taon Aksyon Bray, bali dakon tsansa nga magasulod ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility ang isa, ang una bala. Pero active na ni siya 65% na ni siya. Kutsilingon, dakon tsansa nga mag-apekto dire sa area sa Mindanao pakato sa Visayas area. Ang isa, active man siya, magasunod din siya. Ginalantaw naton, monitor lang kita within 36 hours kung ano mga dugang development, either nga maghimo ni sa isa ka tropical disturbance o kundi ator ka
depression o kung mangin isa ka bagyo. Pero sa subong, buwa pa man sa area of responsibility nga ginalantaw naton buwas magasulod na sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Aha, medyo layo-layo mo siya duta di sa aton sa Negros sa island, sir, ano? Yes, malayo sa pero galing ang aton nga kulantaw naton biase sa aton satellite image ang trough o kunang extension clouds nga nagalabot dire Visayas area maapektado kita gyapon sa mga pagulan-ulan. I see. Ang ulan-ulan amo ning bantayan naton sa mga landslide kag baha-baha. Ano mo sini? Yes, Action Bayan. Amo ginaaton sa mga dapat bantayan. Aha. Kay mostly ga pasulod na kita sa rainy season. Yes, At the yes. same time, transition period kita mga natawag naton mga pagpangilat. Amo man ang aton nga ginaabiso sa gyapon sa aton nga pumuloyo nga halong-halong kita gyapon. Yes, sir. Ma'am, salamat. Maayong gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat, Action Bayan. Yes. Action Firing Line. Nakonsiyansa niya nga magsulod diri sa pungsod Pilipinas. Malayo-layo diri sa aton pero ang waslik sang sikan diabla sang ulan amo nang dapat naton bantayan. Action Firing Line. Sa nambala naton kay nasa kodto ganina palayag man ni Sir o ni Doc Zipar Gerhard Kailian ang pinuno dira sang PDMPD sang probinsya nga mas balantayan subong ang aton sini nga palibot sa landslide, baha kag pagsaka sang tubig sa mga lugar nga nanubuan. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakisan, alerto lagid 24/7. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Balita. Una sa Action Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59 subong nga adlaw mga kaaksyon Sabado na kita. Mayo 29 na 2021. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacol.com.ph sa web naton YouTube plus aton sa nga Twitter account
Ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874. 2 to 3 liners lang ang aton sini nga mga mensahe. Mas nami pagid kong opinion ang inyo ipadala. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tublas 9 ang taknaw sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Dito iya sa syudad sang San Carlos mga kaaksyon, isa ka senior citizen ang nadakpan sa buy-bust operation kag nakuhaan sang masobra 30,000 pesos nga ginapatihan Shabu mga kaaksyon, no? Nga ginamuno ko ni sa inyo sa mga gabi, bangod nga ining nasambit iya nga suspetsado action hands, si Tinta Anyos na, nagabaligya pa sang illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Grabe, no? Hindi maniguro, I don't know kung nagagamit pa ni siya. Kay ti sa mo sina nga edad, dako man ang posible no? Pero ina lang hambal naton sa amo mo ni nga edad. Pila na lang ka kwan bla? Oo, dapat mangayo na tani patawad sa amo sinimo. Aksyon Firing Line. Oo, tapos inang mag-edad kasi 30 anyos na namian kay mo yang gasululuyop yung mga batanon, biktima sang imo iya pagpamaligya. Oo, kon ikaw na biktima kasi ni, nga amo na ng edad mo, biktima ka man gyapon, tani hindi ka na mamiktima, no? Pwede ka na lang gida makapulupungko kag pulupangayo dabi sa inyo sining kabataan abi kun waay gid man trabaho, tani hindi na lang magbaligya sa illegal nga droga kay nga kaluluoy gid ang nabiktima. Aksyon Firing Line. I stand corrected mga kaaksyon, 13,600 pesos ang nakuha sa iya sa ginapatihan Shabu mga kaaksyon. Ang 600 pesos nga buy-bust money ang nakuha man sa iya ti Aryo, si Tinta Anyos kana isulod ka pa action hands sa prisuhan. Aksyon Firing Line. Ti sa amo mo na nga edad, nagakinahanglan ka na ni isang atipan sa inyo panimalay gani mo. Ti sino sa prisuhan to, sinong maatipan to sa imo man. Hindi man to pwede kasulod pamilya mo. Ti masi madisgrasya ka tutay, lolo, sa sulod sa prisuhan. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita sa lokal mga kaaksyon kaina, madamo-damo ang nagakuha sang license to own sang armas luthang mga kaaksyon didto sa Ibi Magalona. Aksyon Firing Line. Ini nga proyekto sang kapulisan manami gid ni, no? Para mahatagan sang tsansa nga makauyat sang armas luthang for depensa. Hindi kay pangaway kundi depensa labi na gid sa mga negosyante, sa mga tawo nga may ara sang ginadepensahan nga property kaugalingon. Okay gini siya mag-license to own ikaw. Aksyon Firing Line. Ang ginakulbaan ko lang diri makaaksyon, madumduman yung action hands nga dito sa mga US. May mga mass shooting nga katabo to. Just because nga halos ang mga tawo to subong sa US action hands, may kaugalingon nga armas luthang. Aksyon Firing Line. Sila nagkakapasar sila sa Neuro. During that day man ang sila nakapasar sa Neuro, di Black Action Hands. And after that, galiwat na yung utok sang tawo iya. Di bla? Kung ako lang pagustuhan, do hindi man namin nga hatagan ta license to own ng mga private person. Aksyon Firing Line. Di bla? Kaya hindi man na garantiya nga kung ang imo nga armas luthang da lisensyado, hindi ka nakabalo mang luthang kay ti lisensyado ka, may gin-iskwilahan mo ni kung paano gamiton, do hindi magruamos na guro na. Aksyon Firing Line. Ang manami guro ang kampanyas pulis, di pang dakpon tanan-tanan nga mga private person. Kaya hindi ni sila authority nga mag-uyat sini. Di bla? Although, ara gani ang mga pulis naton, army, kung iskwila nga paghambal sa paghandol sa armas lutang, hindi mo na ni sila masugiran. Kay pila ka bulan ang training, tinueg nga training, dira, halos adlaw-adlaw gina-remind ni sila yang inyo sini nga armas lutang gamiton for sa mga depensa kag sa mga ital-ital for dangerous situation. Amo nang training sila everyday na ga-practice na sila. Ano pag-abi mga tao nga private person nga dutay tingki kung kaysa gasalig. Ano gay katirunto na kay gabutan na karon. Aksyon Firing Line. Ang mass shooting mga kaaksyon nagakatabo dito sa iban nga pungsod.
Kay halos dito subong ang mga tao nga may ara sang kapasidad nga bakal sang armas, gakabakal sila kay tingin nga tagaan sang lisensya. Action firing line. Di ba? Titanay ka, anyways, why tayo nagakontra sini? Nga ito naman suggestion malang ini, kung itong taton tanan niya. Why na sang license to own for mga private person ah? Ihatag tan na lang ni sa otoridad. Action firing line. Last 4 na, ang iban nga balita maka-aksyon diri sa Bacolod sa gihapon, padayon pa nga ginapadalman sang kapulisan, most especially ang police station number 2, ang pag-hold up allegedly kag pagkastigo, pag-agaw sang kagamitan sang isa ka konsihal sa syudad sang Bago. Hambal sang police station number 2, magakuha sila sang copy sang closed circuit television o kon CCTV sa isa ka hotel dira sa may dalan sang Circumferential Road, Barangay Villamonte, nga dira ginbilin sang mga suspitsado ang salakyan sang biktima, mga kaksyon. Action firing line. Kabay pa nga matagaan ini sang kasulbaran kag cooperation mismo ni konsihala. Mangin ka, kuan lang dapat, cooperate lang dapat sa PNP naton para mabuligan ini kung sa sin o ato. Action firing line. Kag mapanas man kung kaisa action hands ang pagdudaman sang publiko. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod, ang Hospital Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagadugang sang 24 ka mga katre or beds, mga kaksyon para sa mga COVID patients ini. Action firing line. Kag suno kay Dr. Julius Drilon, no? May mga ara sang discrepancy tawag sini. Check naton section an karon be. Discrepancy ang tawag sini sa mga pagpatigayon sang contact tracing, pagtutok sa mga asymptomatic person sining COVID-19 action hands. Based sa iya sini paglantaw do may ara sang lapses dire maybe di maning reason behind kun nga ang local case naton do kadamo gid. Action firing line. Explicar talaga karo ka action an with Dr. Drilon. And diri sa probinsya sang Negros Occidental, nag-amat-amat na ginman nubo ang COVID cases, mga kaksyon. Kay subong ara na lang sa Miltres, sang nagligad to sobra 2,000 iya mo. Ang San Carlos City nga numero 1 sa nagligad, subong ara na sa manubo ang ila sini nga kaso. Action firing line. Nagapanguna subong ang Talisay, ginasundan sang Silay, may La Carlota, ibang nga banwa kag syudad naganubo, nagataas. Disiplina lang gid no sa aton sini nga mga utod, mga kaksyon. Action firing line. Sige, i-check naman ni karon ang report. May mga na-receive kita nga mga information. Hindi na naton pag-i-divulge ang mga ngalan sini. Kung diri sa Bacolod, kung ano ka matuod, nga inang kung ikaw asymptomatic but positive sining COVID-19, ginadala ka sa quarantine facility. After 14 days nga ara kadra na isolate, mga kaksyon, papulion ka na lang iya nga wala sang reswab nga ginatawag. Action firing line. Wala sang reswabbing o kon wala ka naging test paliwat kon may virus ka pa bala o kon wala na. Action firing line. And may mga wais lago kabaton kuno vitamins dira sa mga quarantine facility naton, no? Check na to nagkaroon basi malambot naman pila ka mga utod ta gikan sa EOC or Department of Health diri sa syudad sa Bacolod City Health Office. Kung ano ka matuod ining report, mga kaksyon. Action firing line. Pag-intindi ko, may ginbasa ko ni bago lang, pag-intindi ko, after 14 days ginman action hands nga symptomatic ikaw, may DOH guidelines ginman gali action an nga wala na gina-reswab kay gina-consider ka na nga naka-recover ka na against COVID-19 action hands. Action firing line. Ang basihan gali sa sulod sang 14 días, dugay naman actually. Tingin ko lang subong check ta lang karon. Kung okay ka na, why na si virus? Di dapat gano'y test liwat na. Papulion sila. Di what if may karon kung career ka mangyapon, kung di mo na yung nagdamo, maybe yung local case ngayon Action firing line. Kag diri sa Bacolod subong madumduman yung report action deal sa Nigad. Kadamo di sa mga nagpositive nga nagabulusong bala or nagabusong rather nga nagabalalata sa ambulance, nagbalalata sa quarantine facility. May ara sang ginmitingan diri ngaton sini nga mga opisyales kung paano ini ma-address. Kay nga
positive sila mo. Ti naga-amuma, dira ti kululbaan man ni. Kag wala action hands sang hospital o kon mga lying injury nga makakiter sa ilagid. Ti kadamo sa nagabusong subong di nga nagapositive. Action firing line. Kay kung kisa ni nagabulusong nga ini, why man nagapahimuyong sila puluyan? Prone kamo ni COVID-19, dapat according sa mga eksperto, pahimuyong kamo sa puluyan nyo, waiting kamo da so tubto magbata kamo. Action firing line. Oo, mahambal pag isa sila nga paano kung positive man, muni na, nagwa kamo, may ginkantuan kamo. Or base may kulang sa health protocol das puluyan niya. Action firing line. Nakaronan ta na seryosohon, taning parti busong ni hindi ta gusto nga may magkala disgrasya nga nagabalalata sa quarantine facility. Nagligan nga adlaw ganito nagbata ang nagpabata action hand staff iyan ni Councilor Cindy Rojas mo tatlok bilog. Ti wala mga medical background ato sila. Hindi sila midwife. Galing kay ti mo na gin ubayan gid sila kag gintoy-toyan sang mahal nga Ginoo. Tinapabata gin nila to nga sulhay ang mag-iloy. Action firing line. Pero may mga plans diring Bacolod subong magka-action regarding sini sa mga nagabulusong o ko nagabusong nga positibo ni COVID-19. Hibaloon ta ni karon. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta na karon mas mag-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad mang lugayawon ko gamay lang mga balita sa nasyonal. Ang balita mga kaaksyon sa nasyonal liwat na naman nga nagpadala iya sang protesta, no? Diplomatic protest mga kaaksyon ang Department of Foreign Affairs didto iya sa pungsod China. Ini may connection gihapon sa mga vessels kag presensya sa mga Chinese national dira sa Pag-asa Island nga nasakupan ini sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Pila na ni ka diplomatic protest man ang napadala sang pungsod Pilipinas do hindi na ni duway man ginasapak, no? Ang taga DFA ang nagapadala sa niti poder nila ini purtani may support man, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte ngay na lang naga hands up gid lang sige awayon tani paagis legal. Action firing line. Ang presensya sa mga vessels, ang presensya iya sang ang pagtandog sa mga ginatawag mga assets dira sa nasambit nga lugar, maritime assets mga kaaksyon sa nasambit nga lugar kag iban pa mga kaaksyon sa diin ining Pag-asa integral part sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Hulat-hulaton taniya, no? Kabay pang matigayon ini tanan-tanan sa husto nga paagi nga hindi kita mamroblema against China, mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita, atensyon sa mga utod naton nga nagapanigarilyo, mga kaaksyon. Bisang ibanda, ano naman ni nakitaan ni Action Brian Borden nga kita naman din nga panigarilyo ginpuntariyaya. Action firing line. Ari kayang balita mga kaaksyon, may ara sang grupo nga gintawag nga aktibong kilusan tungo sa iisang bayan o kon active. Action firing line. Active ang tawag niya, hindi active o di active, no? Ini sila nga grupo ginpangunahan ni Ka Ernesto Ofracio, presidente ini sang grupo nga sa diin mga kaaksyon nagapanawagan sila nga kon pwede untatana ang magpanigarilyo. Action firing line. Ang nagamonitor subong nga panigarilyo. Sino mang labot nyo dahil kung manigarilyo. Simple man lang hambal sang active. Si sigarilyo makamamatay mga kaaksyon. Amo ning ginatunaan sang nanari-sari nga balatian si sigarilyo. Action firing line. Kabalo ka sa Mayo 31, silibrahon kag dumdumon ang World No Tobacco Day, mga kaaksyon. Action firing line. Oo, siya dako bulig sang isa ka Pinoy nga maguntat sang sa pagpanigarilyo. Action firing line. Ang wala ng ayo nila, no? Sa ila sining pagdumdom upod nila Department of Health diri, lakip na ang Department of Education, pila ka mga barangay officials, civil society organizations, kag pila pa ka mga grupo. Kay gusto sila nasambit nga grupo mga kaaksyon nga himuon nga Philippines Smoke Free Movement o kon free ang pungsod Pilipinas. Action firing line. Kalaro, oy negosyo ni Losyutan no? Kon maguntat ka mo ka panigarilyo. Action
firing line. May ara da niya panagarilyo nga tawag siyon hens nga once umuntat ya daw ginahanas ang kagalingon niya nga daw mapatay sa iya. Action firing line. Oo, ti ina iya kwa na gina. Grabe na gid ang pagka-addict sa sigarilyo bla. Tita pilang sigarilyo subong inang butan tabitag size 5 ka pesos abi ang isa ka stick na bla. Ti ang isa ka kaha na mga 20 na da ka unod, no? Damo magaling ito makaubos kabi isa ka kaha sa isa ka adlaw. Grabe ina. Action firing line. Ang basang iban sa kung bakal ni Hollow Blocks. Ang duha ka stick sa sigarilyo, isa na naka-Hollow Blocks. Makapatukod na siya balay. Action firing line. Sumahan nyo na bla. Kung asla ballpen kag papel dahil malaka sumasuma tuod, no? Kung ginbakal taningin sigarilyo ta Hollow Blocks, sigurado ta may ara na tabong galo. Subong Action firing line. di sa kwan, kung hindi man maguntat ang sigarilyo nyo, sa Lunes, imbes nga maguntat sila, basi magbinakal pa ni Slacksionens kag i-celebrate pagidblaya nga, yay! Mabuhay! No world! Magdululungan nila kasuyop, basi mag-inasong bugos nga Pilipinas. Action firing line. Sige, depende inadra sa inyo, pero nagapahanumdom malangaton sa mga eksperto kung ano ka delikado ining si sigarilyo, mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa national, ang Sputnik V, mga kaaksyon nga bakuna, mag-aabot sa Mayo 30 buwas nga adlaw, no? 50,000 ka doses iniho, no? Gikan sa pungsod Russia. Ang sakyan sini Qatar Airways, mga kaaksyon, touchdown ini dira sa National or Ninoy Aquino International Airport buwas nga adlaw. Kag dalon sa Pharmaserve warehouse dira sa Marikina, mga kaaksyon, ining nasambit iya nga Sputnik V nga bakuna. Action firing line. Ang Pilipinas subong may ara na sang mga 8 million ka bakuna nga nag-inabot diri sa aton. Ang pinakadamo gidri is Sinovac, amo ning 5 million more or less, mga kaaksyon. Action firing line. Si COVID-19 sa aton sa nga pagpangalagad subong adlaw sa bugos nga Pilipinas, nagdugang sang 7,443. Sa diin, nagdulong sa 1,216,582 na ang ng cases sa Pilipinas. Action firing line. And ang naka-recover diri 1,142,246, ang napatay 20,614 na, mga kaaksyon. Sa sining adlaw man diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, may panibag-o naman kita diri nga record man gikan sa Department of Health Region 6. Ang Bacolod may ara sang 89 kabago nga kaso, 85 diri local case, 4 diri ang LSI. Ang Negros Occidental may ara sang 108, ang local case diri 107 gid, kag ang LSI isa, mga kaaksyon. Action firing line. Sige, last 17 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, kaina, mga kaaksyon, na interview ni Action An Defensor si Dr. Julius Drilon sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Action firing line. Ang topiko may connection ini sa pananawa ni Dr. Drilon kag siya sini nga pagtuon dira nga may ara sang mga posible lapses ini or discrepancy abi sa contact tracing or kakulangan diri sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Action firing line. Tigalibog man kita kung ano ini ang manami diri gani kung may ara sang suggestion abi si Doc Drilon diri, ipadala niya paagi sa sulat sa emergency kwanda o kon ano tawag sini operation center o kon EOC. Ang iya sini nga suggestion, at least ma-combine lang ila sini pagtuon kag mabuligan ta diri ang syudad sa Bacolod. Action firing line. Kag iban pa nga balita, unahon ko sa Action An sa sini nga mga tinion, mga kaaksyon, kay ari na sa iya ang interview kag kung ano ini luyag naton nga ipathag subong nga gabi para
nga makalabot man sa igtalupangod sang aton sini nga mga otoridad diri sa syudad sa Bacolod kag maistoryahan and then mag-collaborate na sila sang ila sini mga abilidad kag mga natun-an kag i-apply diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon Action firing line. o i-apply diri sa syudad sa Bacolod kundi daw ka maayo no nga kon mag-isa kita sa paghimo sa mga tikang kay ang Bacolod subong prangka nagaistorya nagasaka-saka man ang numero ya. Action firing line. Amo tong palayag ni City Administrator M. Ang nga base may ara sang pagligwat sang quarantine status on June 1 sa Martes nga adlaw gikan sa National IATF which is siya mismo hindi gusto nga maglulu-lockdown kita diri. Action firing line. Kay mag-lockdown kita di dako nga problema. Hindi sila gusto mga public officials nato nga matabo ina. Kundi mas striktohon talang ang aton sini nga health protocol standards. Action firing line. O galing tikitan taman di sa syudad sa Bacolod. Mahambal-hambal kita nga striktohon tang health protocol standards pero pinaka classic nga example nga wala sang naga-disiplina action hands. Kamay pa makalambot ni Sela sining igtalopangod. Ano? Lagaw ka mabala Domingo nga adlaw sa Punta Taytay bla kay dira nyo makitaan nga wala gi disiplina drang mga paliguay da. Action firing line. Lasite pala sang aga buta na iya ang Punta Taytay. Why ni naga may ara sang dulo distansya pero prangka nga istorya dako gidyang porsyento yang pawala ay da. Why na? Action firing line. Tikon matapna tay na duay man ko gani kakita kabalo ka naglabay ko to nagpulo panilag man ko nagsimpon sa ila ha. Nagpulo panilag ko action hands. Wala gid may nagasaway to wala gito sa mga disipla anong tawag siya task force disiplinas Bacolod wala man ko kakita man tanod to ambot kung anong ginahimo sa barangay kapitan tada sa barangay Punta Taytay. Action firing line. Ti subong si Presidente Rodrigo Duterte na may ara na mando nga pangdakpo ng kapitan nga wala naga trabaho ti ara may ara sang kakatabo dis Bacolod nga way gid naga-perform ayo Action firing line. Pero dagilang unahon transaction an para subong nga gabi mapasabat taman ning EOC o kon City Health Office sa sining mga suggestion kag mga palayag ni Doc Julius Drilon gikan sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Action Radio City Hall report. Ang balita na aksyonan dulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyonan may gabi. Action na, Brian, mayong gabi. Unahon natin. Pero antes sa tanan, congratulations sa imo na. Di ba, pabalaga pa mate, ang balya ko Subong. no, halin kayo na ako na sang aga. Bao. Doon dara ka man to kagina sa New Government Center. Do ka overuse na bis imo subong. Papa. Pero hindi Edgar man Defensor, mayong gabi lang da. dutpad balay mo. Overuse pero hindi gas-gas. As True. in, joke lang na. Pero congratulations kay nablang hambal tabisan diin ilampos kayang-kaya. Sana all. Basi may mapairit na ni si Action Hands Boss Blau. Pila ka? Action firing line. Pila ka da? Think line. Bisan diin ka lang da, okay ka? Action firing line. Aksyonan sa balita. Hindi na ako concentrate kay. Di ginapayuhom talang ikaw. Kay kabalo ko, balita na da. Ha? Action, Brian, unahon naton ining palayag ni Dr. Julius Drilon angot nila sa kumbaga apilasyon no apilasyon sa lokal nga gobyerno sa syudad isang Bacolod nga kun mahimo i-intensify ang contact tracing efforts kay suno kay Drilon nagwa kuno nga sa sining contact tracing Hindi kuno. Kundi nagwa gidya sa iya sining record actionan. Kay mga balta kuno. nagkuno Kutso-kutso. nagwa sa record niya. Actually, hindi lang ni sa iyang record, kundi Okay. mismo, mention niya si City Ad Amang. Okay. Gin-mention niya si City Ad Amang, nga amo ko nung nagsiling, Kuno na naman. wala na. Wala na, sorry. Sige, Amo sige. ang nagsiling, Aha. nga ang amo ni bala ang
Hindi ko pag iyan na gani. Char. Yung kuno. Lawag lang. Gakadala ko eh. Ang kalabanan kuno Action Bright, like 'di ba naga-contact tracing, 'di ba? Mag-positive sa isa ka balay, may isa ka miyembro abi sang pamilya nga nag-positive. So dapat i-undergo sila for contact tracing. Sila tanan, of course. Bilog nga pamilya and also mga close contact pagid nila or meaning mga katupad balay bala nila, for example. Amo na gani kahasol kay COVID-19 action-an kay isa lang ang nag-positive. Kung 5 kamo da sa puloy-an nyo, close contact mong upod mo nga 4, ang upod mo to nga 4 nga nagwa, kung sino man to naka-close contact ka pangitaon, hala, so and so forth. Grabe gid just COVID-19, no? Anyways, padayon action. Yes, Action Bry. So, amo na ang gina-pinpoint sa karon ni Dr. Drilon, kay ang siling-sining, ang undergo lang for RT-PCR test, yun tong may ara sang sintomas. Meaning sang the day nga nagpatigayon sang contact tracing, ti may ara sang pila ka, for example, sa pamilya, abi, 5 ka miyembro sa pamilya, isang nag-positive. Dason sa sina nga member of the family, may 3 nga during the time sang gin contact trace sila, may 3 nga nagabatsyag, for example. Amo lang na ang kuwaan sang swab. So mga asymptomatic tuway lang. Ang mga asymptomatic walay lang. Amo ning mga natabo na bala nga close contact pagid sang member of the family. Pero dapat si asymptomatic automatic man nga i-home quarantine man, hindi magwa-action ani. Ang ginaayo yan ni Drilon nga dapat subject man sa swab test. Okay. Hindi ta na siya makontra ya kay doktor in action mo go ahead actionan. Ang isa pagid sinikagin punto kay amo na ang senaryo, ang isa pagid ka sitwasyon, may mga nakakalakip sa contact tracing nga amo na ng close contact of the sila sang family member nga naka-close contact man sa nag-positive gid ya. Okay. Oo. Ang iban sila kung kaysa nagabutig, no? Nagabutig na sang ila yang makoton sila 7 days before magin batsyag ka. Okay. Siyempre, kulbaan man sila magpa-swab. O gani kulbaan. So, iba nagabutig. Amo na ang scenario, Action Bry, nga ginalantaw ni Dr. Drilon. Kung nga, medyo medyo gina-appeal sini sa lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod niya kung mahimo i-intensify. Meaning, nang symptomatic ka man or tawag nang asymptomatic, kinahanglan i-swab ka gid kay para ma-determine kung pilagid kabilog sa inyo ang positive. Kag ang ina mga butig-butig na useless na siya, action-an. Yes, kay right. natuhog, na swab test na kamutanan-tanan mo. Bisan magbinutig ka pa, bahala ka da, i-swab test tagagagyapon kay ang swab test amo niya ang makapamatuod. Kung nagabutig, ikaw kunwaay, aksyonan. Yes, Action Bry. So, gusto man, gusto gina. Kaya nga balya, to achieve gidya kuno ya sa matudtuod nga resulta, kung pila ang positivity rate sang Bacolod, kinahanglan dalahigon gidya kumplituhon, gidya i-intensify gidya ang contact tracing. Amo ni ginamin nila nga intensified. Ini nga suggestion ni Dr. Drilon, manami ni aksyonan. Manami ni anong ginayong mo na? Ha? Ano? Dugo pa nalupsop sa ako niya. Ang katugnaw? Di manami ini kag maayo ni anyways why man taga kwan gid sa EOC dira kay kabalo ka si Dr. Chris Surungon, si Tiad M. Ang, nurse inaiya action-an by profession. Si Dr. Edwin Miraflor ang aton sini OIC sa City Health Office. Kag iban pa nga mga doktor sa UC na hindi mo na sila matudluan man pero ini nga suggestion, apelasyon or whatsoever dira. Depende sa ila pero para sa ako nya dako ini nga bulig matuod. Ipang swab test tanan-tanan na. Oo, sakto na. Amo niya nga appeal. Okay, kung magpositive tong ini nga tawo, siya lang ang iyang nako-close contact tulagso naman to. Kung sino tong negative sa members ng family, ang close contact, katubayan na lang to sila. Di ba da mo naksyonan?
Kaya muna ang senaryo subong action bray nga ginaproblemahan ni Dr. Drilon kay tubtob subong tido hindi gidya ma-achieve kun pila ang total positivity rate. Sa Bacolod. Meaning, Given nga may ara gid man sila sang available data ina karon isugpon ko. Oo, given nga may ara sila sang available nga data galing kay tikon isip-isipon ano gidya medyo may kakulangan pa kuno. So, may kakulangan Oh, pa. yes, so meaning action an hindi gidya hilway kita nga magtuyok-tuyok sa Bacolod kakululbaan gidya gali. Oo. Kay ko pamatian ta lang si Doc Drilon para sa ako na may discrepancy mo, may kakulangan gani mo, discrepancy, lapses or whatsoever dira. Nga makita naton nga inang wala gina pang swab test nga may possible nga positive sila, tinagwa sila, naglagaw, basi masugata tadaksyon an. Or istoryalan ni Kagina pa muna sa sakon si Doc Drilon. Nga naglinong ka nakulbaan ka na da. Siyempre, sino ni makulbaan ni COVID-19 man? Di ba? Amo ko siya. Amo ko, wala, dok na absorb ko pa sang maayo ang imo nga ginambal. Pero salamat gid kay si Doc Drilon nagpa-interview no. Yes. Kag ti mas gin ano niya balagin pa athag niya sang syempre mas simple para iya sa aton kung ano ang ginatawag nga intensified contact tracing. Way kami diga pamahog na aksyonan sa mga listeners ta diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Nga Negros Occidental kabalo ko may taga Negros Occidental outside Bacolod gasuroy dis Bacolod, no? Ang amon di gina-present namon kung ano ang ara kay Doc Drilon nga nahibalaan niya para mabuligan ta ini. Sige, ano pa directionan? Do lawig-lawig tong iya nga statement. Sige lang, pamatian ta lang. Sige, pamatian ta ang portion sang palayag ni Doc Drilon angot sa sining intensified contact tracing. Sabihin that it is not spreading that fast should be only 5%. For example, if you submit a sample 100, dapat mga 5% lang nag-positive. That means it's also your gauge on how your public health strategy is working. Pero pag sumobra ka na sa 5%, ang imong positivity samples on an average per day, there is something wrong with your strategy in terms of prevention on the spread. The other thing that these numbers is telling you is dapat i-intensify mo ang imong contact tracing. Amo to action, Bri. Abi ko lawig. Abi ko lawig. Di may sugpunto mo. May sugpun. Apat na eh. Bati arila kay Doc Drilon to ha. Nga balita aksyonan. Go ahead aksyonan. In relation sa sina action, Bri, na-mention niya to sa intro sa iyang statement is may ara sang 5% nga threshold. Ang ginamin niya sina kay nagpagwa siya sang nakahatag siya sa akon sang record angot sa sining daily positivity rate para lang ni sa month of May. Okay. Ang daily positivity rate sang Bacolod ara sa 33.12%. Ang average naman for weekly positivity rate ara sa 31.97%. Wow. Ang mga naga-positive, no? Mga naga-positive daily, nga nagaka-receive man sang Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital is ara sa 30.5%. Pero meaning sa 100 person nga ginapang swab nila, 30 gidaya naga-positive aksyonan. Actually ang iya nga no is 107 ni siya. Namin ko sa kwanamla sa ginpahapos ko lang, sa isa ka gatos ka tawo, 30 ginang positive daily na aksyonan. Yes, action, Bri. Imagine mo na ha. Oo. So speaking sa sina nga porsyento dra masulod ang threshold. Okay. Kay dapat kuno action, Bri, out of 100 nga daily cases, supposed to be hindi maglapaw sa 5%. Amo na siyang threshold. Amo nang dapat lagsunta.
Oo, mapanubo. Panubo. Kay 30 mo, 30, dapat Dapat 5 lang, meaning 5 lang 5 katawo. katawo. Oo, or mas nubo padra ang mag-positive. Oo. Sa mo Wala na man tani. na pangayo, pero Yes. amula ng ginaano ni Doc Drilon, kung mahimo, amula ng kanubuon. Sa mo ni tani naton nga mga panahon nga medyo nagakulo kalma kita pero do hindi man kalma kay amo nang imo nga record ginakuha. Oo. Congratulations gid kay may mga Thank may you. mga Tuto may mga datas ikaw yung nga ginauyatan Tugid ni sa action mo. ba? Kay kabalo ka. Init Inhanglan gid ini. Kinanglan nato dapat 5 lang ka tawo kada adlaw ang kuntani, no? Kuntani ang positibo lang sa COVID-19 everyday actionan. Oo. Di aton di 30. Sa pagkalayo sang agwat, no? Oo, muna action bray. Mm-hmm. Halin sa record sang iyaba ni Doc Drilon, May 1 up to 28, ang ilang kabilugan nga samples nga nakuha or gin-undergo abe, at 2,998, 901 dari ang nag-positive. Sa 2,000 2,998. sa isa ka bulan. Hindi mo siya gani mag-isa ka bulan. Manughamboy lang nga kahit 28 days. 28 days. Oh, ti imagine mo na mag 1,000, buta tabi 900 abi damo na nakatamak siya. Damo na kayo. Ti inang 900 nga ina, buhinan ta na abi sang 14 days nga naka-recover da. Gamay-gamay lang yung sang mabuhin action ani. Di ba? Yes, Oo. action bray. Ang isa pa ganang problema, karon ko lang Oh, nasupunan. sige, okay. Pasunura lang. Karon ta lang nasupunan kay basi mag ano ni karon nga ako nga istorya. Okay. Oo. Medyo guro daw medyo lawig ni ang positivity rate niya nga gin-explain niya gini mayo mo pero ti actually na mention ko naman. Okay na ni guro skip ta na lang niya. Ang sige, na-mention pwede. niya nga mga percent action Sige, right. okay. Sa iluhan naton ang party naman iniya sa unahon ko na lang ang mga ang mga issue ini sa mga para sa pagtransport sa mga pasyente nga kuntani naka-recover na maging outpatient na tawag Okay. na. Mapagwao na, papulion. Papulion na. So ang ginhimo sa karon sang Corazon Locsin, ang mga pasyente or COVID-19 patient nga naka-recover na or somehow after 10 days bala nga monitoring nila, observation nila, do wala na siya nagbatsyag symptoms sang virus. Ginaano na nila, gina-discharge na nila sang temprano. Okay. O galing, kay ang problema naman reaction bray, kay may pila ya ka mga lokalidad kun kay isa, wala sila bala transportation. Nga i-anon kun tani nila dalon kay ang mga LGU ginaigliya ang Dapat dapat sugaton. magkuha or sugaton habayati kung pwede pala nga kami na lang ang ma-transport na sa ila. Hindi, Galing dapat- kay dapat hindi ang na mga- sa amon, hindi Yes. na amon, Obligasyon. not just hindi lang nga obligation, kundi nang basi bala ma-violate, may ma-violate man sila. Kaya hindi naman makaya nila. Imagine mo, Negros, bilog nga Negros na yung ginakater nila. Di mo, may tag-oriental pa di gani. So, tawagan nila si Kwan si LGO o may kamo di, pag-o na ni Namon, 10 days pa lang siya di sa Amon, pero kita na mo din naka-recover na siya, need niya pa ang additional nga 4 days abi para maghamtong gidyabi nga kwa na gid si COVID-19 sa lawas niya. Basi pwede nyo di masugat kag ibutang nyo da sa inyo sa nga quarantine facility. Do mo man lang natani aksyonan, amo na tani ang tuyo man ni Dr. Drilon galing kay ti amo na gani ang iban kuno nga mga lokalidad do wala gid bala for transportation. Nano na nga amo na Or ni some- ka Dito man amo na ni ka upgraded sa aton. Wa sila transportation da. Di ko Walang magpati problema. Kaya ang siling ni Drilon, balya, may-ari ko diho, dapat 29? Ba, 26 pa ni, sang gin-allow na siya namon, gin-discharge na siya sa hospital, pero tubtub-subong ari lang di sa Japon. Ti ano nga lugar na? Ang gin-example niya is sa Bago. Bago City, pila lang katikang Bago na. May ara man, example yan lang actually Bago. Example na. Example yan lang na. Okay, sige. Hindi man sila nga Bago. Pero for sure, may aragid man siguro, di ba? Hindi ka na malikawan. Tali kayo pinamangkot mo siya bikon din nga lugar Dok. Kay palawag sa Action Radio ila mayor da Ito man. Pwede gid. Think yan, digin pang mention ng mga close lang ba lang nga mga
lugar man diri sa Bacolod, like kung sa South Bagot, kung diri naman sila'y Talisay. Mga muna ng mga scenario action Bri. Okay. So ariho ambal ni Drilon, biya ka budlay kay ti kun hindi agad-agad makuha kag amo na discharge na, may tendency nga nang wala lang sa gihapon sang changes, meaning hindi bala mabakante ang area nga supposed to be pasudla naman Pasudlan tadani bago. for another naman nga pasyente. That's why nga nagdugang sila another 24 beds na naman. Magadugang. Magadugang. Ti amo na, Doc Drilon, Sir Doc, tawgan mong lokalidad Way kagidiya communication how? Actually, ginatawgan ko ng action by, pero doon amo ning pinaka-problema. Tapos kung sa duhanay, kunukuhaon. Ti ipalabot kay Gov, Lacson, kay obligation na sang sina nga LGU, kay ti, kwan pa siya mo, di pa fully recovered. Abi, butanta, naka-recover niya sa virus, pero dapat iusaron niya pa ning 4 days pagid. Nga makastay siya sa quarantine facility para pagpuli sila, goods na gid siya balaksyonan. No? Amo na action na, Bri, ang sitwasyon kay base diri sa record man sang hospital, subong niya 19. Kaya actually ang aton kung tani ni kwaon siya kung pila na bala ka porsyento ang available nga or pila na lang ka porsyento ang available nga COVID-19 beds. Ti iya diri ginlawagan nya gid ta mismo kung pila lang gid kabilog ang nabilin nga COVID-19 beds. Pila. Oo, 19. Ti ang positive na adlaw 187 gani subong na Negros Occidental, no? 107 ang undergo sa swab test pero pila na da ang 30. Oo. Pero diri sa sa bilog nga Negros subong ang positive di sa ato nga nagwa 108. Ti 19 lang ng iyaho. Butan tabi ang severe dabi 20 lang. Ti di niya ibutang ang isa. Ihimplo tama na mo. Ang natabo pag gani action Bri kay subong ang sa 19 nga ini may ara na sang 5 nga gin approve for admission, meaning 14 na lang bilin. Kung makasulod na ni ang sinilang adlaw na adlaw lang. Kung makasulod na ning 5, 14 na lang bilin. Ti ang usar da subong daan niya Negros kag Bacolod na. Ti sa Bacolod palang daan sobra 80 na subong na ng adlaw. Ti paano ta na makuan man, dapat istoryahan nila ni sa mga EOC Negros Occidental management dira kung paano ma-address ni. Pero gin-clear lang din ni ni Drilon Action Bri, hambalya wala sila naga-cater for mild. Ang mild gina-diretsyo na lang sa isolation facility. Yes. Dito na sa isolation. Pero kung moderate to severe, dira. That's why mo to kay nahambal ko sa 107 sa Negros, may mga 20 na dabi nga medyo lala gid ang sitwasyon. Damo sila, Ando halos na guro mga close contacts kung kaisabla. Ang damo-damo na gid mga close contacts, ang isa pag wala actually na mention ganing sa community transmission. Pero kung mag-inamo na nga wala sang swab test sa kada sulod sang puloy anda, among gini ginatunaan sang local case mo, prangkang istorya. Among gini. Kagti ang isa pa gid is amo na ganin na siling ko community transmission. Kay actually sa national do mo ning isa man sa issue. Kay ang ilato nga wala lang labot sa ginasiling tani nga COVID-19, di ba may ara pagid mga variants. Bago nga mga variants. Abo pagid na gina-check. Ti amot nga ng plastada. Ti ko contact tracing malang ang problema sini. Do ko dako man pundo sa gobyerno ipaindra, dogin paindira. May ara magpang-train yung mga contact tracers. Mga pulis man ang iban gani da. Ti Doc pasi maka-attend ka to sa virtual meeting sang sang EOC. Kag i-share mo ni aside nga gin report ni aksyonan eksklusibo subong gabi ho. There is action. Ikaw na naka-interview sini? Wala ko ka wala ko ka kaamo na bala sa anyways, pero tika nami sa information bla. Subong gabi. Hindi lang for Bacolod basi sagwa sa Bacolod amo man yung problem sa inyo da. Reaction Brio, pamatian naton ang palayag yan ni Drilon angot sa sining issue sa sugat. Sugat. Issue sa sugat. Okay.
So, Ang problema, ang iban out of the city, like Bago, kundi hindi sila masugat ang ila locality. Hindi man sila namon pwede idulong, kaya hindi namon ang tukol. So, gina-free up namon, pag 10 days silang wala man sila symptoms, utang na lang sila namon kung may available sa quarantine facility. So kung tani, kung magadasig ang suporta diri sa amon, sa Bacolod City, kag sa mga provincial na mga addresses, makadasig kami admit pagid sang mga patients that needs hospitalization. So, mo action na, Bri? Di sa Lunes, labuton tani si Gov Lacson Kay para i-relay yaman sa mga alkalde di sa probinsya sang Negros Occidental, ihitim mo ini nga reklamo ni Doc Drilon, no? Oh. Kay ti siya mismo ang galantaw, no? Galantaw sang data. Alangan karon nga papuli, o nya na sakay si Res da o kon bus da o, nya ato siya. Okupar. Tapos butangan niya lang ko galingon niya nga bagulo ko go ospital, goods naman ko pro COVID patient ko. Distance ka mo anay. Pero distance. Kagi na black shon bay labay. Labay lang ni nga istorya. Labay nga istorya. Patian ko Pero kagi nagasakay ko sa jeep. Mansilingan. Pa jeep ka may pick Tutod, up. adas tutuod ganyan shon bay. May pick up ka lang gid bro. May duwa sa una. Ang sakto may duha ka lalaki sa akon una, meaning sa likod sila sang driver, ang isa sa likod sang sang kilid sang driver. Action by may aras na tod sang face mask pero ari lang diho. So tabunan ang ila babalo. Ang ila lang saga babalo, di ba babalo na din? Di lang ang tabunan. Di ba si Dra malusot pili nila si COVID-19 si virus. Ang isa nakita ko. Kaptan niya nga face shield. Okay. Istorya na isang duha. Tapos ang isa naman siguro manog panaog na sila. Mag-uyop lang ginkuha sa bagya, nakakarton pa ang face shield. Bago. Basi may guan. Ang mga pasahero gatulok-tulok man sila. Uy, di na masaway gatulok na ko gani siya sa isa kay ti syempre kung ang ako nga posisyon halimbawa ari ko sa tuo tapos amo tabi ang isa sa gatubang siya sa akon matulok ko gid siya. Halay ko man sa tulok-tulok amo na ho. Wala lang. Duko lang Duway sa. lang sa kabalo abi. Dapat si driver may dako man nga responsibilidad mo. Uno namin naging ang balon mo galing kay. Kung isa mahambal kita nga sa wayon sang kaugalingon nga mga tao man, hindi man naton sila ma-force kay base mga king man bla. Why may authority kita magsaway kung isa pagsaway tabas hindi amo kag magtinampaanay pakamuda. Pero dapat mangin responsable lang gid kita aksyonan amo lang gid Ginanan ko kay naka pa ko kagina nakaamo ning ako ni attire. Tayo ginabala Ginalantaw lang gani kagina. Wala gid action by, wala gid na handala. Kulang gid sila sang tiklod no kun ano ginatawag nga COVID-19. Dami na gid ang balan pero galing kay kadagko sila basi bla isa lang ko kaamo na uwa makaluoy man sa akon. That's why maglinalisay pa kamo to problema pa inaana. Sige. Yung bako dato dali lalisay nga duwa maintra pa ko. Maintra ka pa. Sige. Aling correction by ni do na naman ni nakon kagina. Goods na ko to. Sa 24 ka COVID-19 bed. Okay na ko na. No? Goods na ni action by. Yes na. Okay na? Mayong gabi na tiniwat kay Papa. Tingko pumati ni sa tuod. Happy birthday Advance happy birthday sa akon kagalingon. Akon pagigiling nga pakaduha. Si Manang Nabin Indonesia. Do i-request ko na lang ni kay news dire kada gabi report action daan mo mga mo nimo. Hindi lang ay. May ahead pa ko nga preparasyon. Hindi kay kakwan kaunod bla ko matian action-an. Anong unod ang ako niya itsura o kung ang ako niya ang balita ginaistorya? Ang balita. Kadlo sa action so. Sanugay kamuda mo commercial na ko day. Dalian niya ko no. Sa action Brian nakuha natin nga information sa City Hall. Do ka damo gid basta mga 30 minutes gani nga damo agad may mapulot nga istorya. Ay hindi man pwede nga i-replay tanong tingog ni Doc Drilon Kay karon masulit-sulit pa na. Bati amo to karon ang ko. Kung unedited ang ipabati ko si mo. Okay, Action Brian. Thank you, good. Yes, Action Brian. So, mga nakuha man natin yung information gikan iya sa
report may kang tanan sining mga apilasyon sa karon ni Dr. Drilon sang Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Balita gikan sa City Hall, una sa balita una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat aksyonan ang imo sining nga balita dulong sa aton sang D3 Bayo. Action Firing Line. Okay, pila ka concern ato, no? Ang swabbing mga kaksyon plus pagid ang contact tracing dira according to Doc Drilon, and then ang sinugatay sa mga pasyente nga ginapagwa na nila 10 days pa lang kiti okay naman, pero di pa dapat siya pwede ka pauli sila puloyan kay dapat magstay pagid siya for more days sa isolation facility or quarantine facility before magpauli gid sa ila. Action Firing Line. Ipalabot na no, sa EOC ang diri sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental ining sinugatay nga ini. Ay, kung may ara man ang tod sang obligation diri ang mga lokalidad, dapat himuon yun para malabot na ning 5% nga rate kung tani sang positive sining COVID-19 everyday, hindi kay 30% upwards. Action Firing Line. Kakapoy na mag-inamot ta sini. At asasan o mag-inamo kita sini. Sige, ang ining gabahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule, ining Action Firing Line. sa aton pagbalik mga kaksyon, check naton ining problema sang mga nagabulusong, manugbata nga nagbulusong, ay na, ano mang ginahambal ko doon, di amuha. Sa mga nagabusong nga manugbata rather, nga nagapositive sila sa COVID-19, nga ginadala sa isolation facility or quarantine facility, nga kung kaysa may kabudlayan sa pagbabata sila kay ang balataan amuning kulang dis Bacolod. Plus pagid gi pamangkot tanig karon ang report nga wala sang vitamin nga ginapanghatag sa mga quarantine facilities diri sa Bacolod, kag after 14 days ginapapauli nga wala sang reswab. May ara sang paatag maybe diri karon ang aton sini nga City Health Office. Action Firing Line. Para mahangpan gid sang taran-taran kay base mo ning rason sang local case blang nga nagadamo dis Bacolod kiti ginapapauli hindi pa taga sigurado nga ini sila ang positive o negative na gid. Pagbalik karon dugay dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Aksyon na Joe Philippine Standard Time, la 7:51. Manamyaw kita sa aton sining nga mga kauturan, naka-onboard na pamati halin pa kay na Milail Oligo, patamyaw lihog kanday Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar kag Alex Montesa. Salamat gid ano. Jen Oisiser, araman si Nice Moralize Fabol, may gabik sumbray, always gid ga live watch here sa Manukan Country sa inyo program. Thank you gid sa pag-greet always ang family ko, Fabol and Morales, kay throw na lang dira Mabatian, Manila pangalan ko. Always gid sila pamati Action Radio, sumbray si Mama Neneng kag Papa Edwin kag mga utod niya. Sige Milail Oligo, Timay kag Monet Lobaton, kagawad Mambulak Silay, gana tamiyaw niya subong. Imbong Jocampo Araman, Ria Gonrona, Andre Lobaton Araman, Jobal Trinidad, Bernadette Lacson, nagamonitor sa Paglaong Village, si Lidonia Santilian sa La Carlota, salamat, God bless. Araman si Melanie Isulat, good evening sumbray, greet ko lang si Nang Beng, happy birthday today. Ga-live watch kami sa Helvetia Heights, God bless and stay safe. Inting MPD Piloriana sa Sipalay. Saldua Stephanie Cabarles Araman sa Candoni, God bless. Rosalina Arellano Espadero, Alex Montesa Kaluoy, sa mga bata nila kung mag-positive sila Sir Bry, mahumo man ayhan mangin positive man ang ila mga lapsag gani man. Idilaw sa monitor man upod si Nanay Isabel sa Victorias,
Kativer. Wala ginasapak sang current administration ang isyo sang West Philippine Sea tungod incompetent kag inip mismo ang ila leader. Ato na leader kay presidente na sa subong naton. Mylene Galino nagamonitor man sa Qatar, God bless. Alex Montesa, World Tobacco Day, buot silingon, ma-shift na ta sa vape, Sir Bry. Kay juice man lang na ang wala nicotine. Ma-shift na lang sila sa ano ni Mia, May. Norby Bautista Suzanne, ga-monitor. Hello sa nanay ko, Action Brian, more din sa Purok Esperanza, Barangay Mailom. Miss ko na kayo. Leia Younger Esquivel, happy weekend sa tanan from Talisay. Araman si Randy Amarila RC. Wilson Aris, good evening, Sumbray. We're watching live streaming your program while taking our lunch from Vienna City, Austria, Europe. Baw kanamit. Kumusta ka mo na, sir? Si Om Ani Ginat Araman, Joby Monares, Alma Agravanti Sabater, ginatamyaw ni Alex si SN-2, no? Jonard Ostunal, Milail Oligo, sa Philippine Coast Guard Bacolod, si Go Zone Ilson Jr. Albao sang Phuket, Thailand. Trixie Bisio Araman, pakaisa senior citizen nagpositive sa COVID. Sige lagaw. Tuon. Dapat hindi gidya Sir Bry ko nang isa ka si Alex, miyembro sa sulod sang Panimalay nga positive or asymptomatic, swab test gid siya. Kag mahimo bilog nga miyembro sa pamilya obligado gid nga mag-undertake random swab test. Ubos gid to sila sang NDR MMO sang Barangay Takuling, Sir Bry. Tiamo nang suggestion ni Doc Drilon. Thilo Langrio mag-amo na basihan nilang 100 positive. 100 positive ang 30. Diin nila kuhaon na. Papilahan nyo da ang 100 jug i-swab test kung ano result. Hindi, sa 100 ka gina-swab test sa kada adlaw, 30 diri ang positive. Oo, muna siya. Richard Artisola Alpiere, naga-monitor month ang Alpiere family. Jesse Halanduon, evening Sumbray, monitor kami ni Sol sa Villa Lucasan. Nora Villalon, Action Bray, magandang kasama mo on air. Stay safe kayo to. Salamat. George Gagasiran, good evening Sumbrayan, daw hungod na iya hindi mag-provide service ang isa ka banwa. Balo na gid sila kada LGU may obligation sa pasyente magdala facility. May man gani kay nabukaran subong ni Doc Drilon nga amo ni gali ho. May kaangay sini. Rayjan Tan Villalon, good evening Sumbray, ka-cute kag gwapahon manang action ang defensor. Merly Gonzaga, God bless, salamat gid. Edwin Pineda, musta to ang bago nga nagmotel pero si lalaki nagmotel. Ano to natabo? Naimbestigahan pa sir. Om Ani Ginat, naga-monitor man. Kay hambal niya may gabi kay Mamang An. Okay. Si Mamang An gali ni. Okay, sige. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Thank you, get. God bless and God bless man. George Nollard, Action Bry, salamat. Richard Dait Pacheco, naga-monitor man sa Ilabalay. Valencia Kenneth, salamat, gid idol. Victor Tugap, Jose Hiherson Lapinig Junio, naga-monitor sa Granada. Si Shine Del Rosario Araman, more power to your program, salamat. Neneng Smith, thank you, gid. Si Madam Nilne Realista Araman. John Vicente, hi sir, good PM. Pakigreet man family ko sa Himawayan City. Barangay Karabalan, family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Ricky Soriano Araman sa Hacienda Lourdes, Maaw. Winston Gules, thank you, gid. Jean Oisiser, thank you, gid. John Patrick Abapo, good evening, Sumbray. Yapon talihog lang komonitor sa Banga, Florenceville, sa ila Olga, Johnny Diday, May Unyot, Milke, kag si Noel Kadaga, Biga Live, gid sila pamati isang imo balita. Thank you, gid, no? Salamat and God bless, man. Tanya Ramos, Lilia Taton, monitor lang sa Gardenville. Alright?
Sige, paki-share lang ha sa aton sini nga live. Ayo lang ta. Pagbalik ta dugay dungagan ta mga information ta. 758. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan makaksyon sa aton sin interview dugay-dugay, maayong gabi lang nagamonitor ang aton sini nga mga utod, mga kaksyon, ano? Si Ellen Ponce, panon si Ponce nagamonitor, maayong gabi monitor lang always sa DSB. Greet lang si Papang Iron, Joffrey kag imo number 1 fan nga si Renren. Salamat gidra sa inyo sini nga pag-monitor. Si Madam Emily Ponce Araman, ano? Si Nang Neneng, si Lola Binyang, Lolo Banhaw, si Mama da nagamonitor man sa mo sini nga mga inuras. Aksyon Firing Line. Kag iban pa nga mga kabyanan tada sa DSB kag barangay Comalisquis mga kaksyon DSB. Sige. Si Jinky de Lagdo nag-greet man sa kay Mr. B-Boy Villasor kag sa tanan nga members ang EFC. Salamat gid, ha? Alex Montesag, sir, good evening. How's the party? Sila galin ng ginistoryanay. Yan, ha? Noel Umaniak, sobre monitor kami di sa may silay kag upod ang Umania family. Salamat gid, no? Si Christine Minies Villalubos Araman kag si Tanya Ramos. Salamat gid sa pag-monitor. Las 8:07 na. Aksyon Firing Line. Ipa-follow up taribing dumduman nyo si Juan, si Rodolfo Salarda. Hamo ni siya ang ang pinuno sang RGS tublang ang ginreklamo nga kadamo sa iya siligin tunto diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Firing Line. May nagalinapta na adaabi nga mga information nga siya gindagdagan na sang warrant of arrest pero check naton ini. Kaya may mga complainant ini siya mo. Pero pag intindi ta daway na nas Bacolod di, daway na nis Negros sa Occidental di, dato na sa piyak nga kuano
nga bahin sang oriental portion. Action firing line. Oo, ginapangita na ni siya ay hangin man subong. Basi nagamonitor si Rodolfo Salardada at ubangan nala ni mga tao si Roa. Balik daman ni sila kag ipang-uli ning kwarta nila kon may inug-uli kada. Action firing line. Kung waay staggered basis na lang kaluluoy man yung mga tao ngayon. Action firing line. Pero diri kita mga kaksyon, kay diri sa Bacolod, kadamo sa nagbalalata diri sa quarantine facility. Ang iban sa ambulance lang, ang iban na lalagid man sa lying-in mga kaksyon. Action firing line. Pero prangkang istorya, gina problema na di subong sa City Health Office kag EOC. Ining mga nagabalata nga nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Pero check naton abi mga kaksyon kay para at least tonight makabulig-bulig kita kag ang panawagan naton diri sa mga nagabusong da. Hindi ka mo sa anay libot abi. Dala ka mo sa ugsaran nyo sa may compound nyo kag dulo jag-jag abi ka magpainit-init para at least inang hindi ka mo magpositibo ni COVID-19. Action firing line. Kaya ang protocol karon antes ka mo dalon sa hospital nga pabataon, ginaswab gid ka mo. Di ko mag-positive ka days before sa imo siring delivery dira, ibutang ka gid sa isolation facility or quarantine facility. Kaya hindi ka man pwede nga itiner ka na spuluyan mo kay may pamilya ka na. Action firing line. Ari sa aton sining linya makaksyon si Dr. Edwin Miraflor sang City Health Office. Online sa firing line. Doc, live kita sa Action Firing Lines, Action Radio Bacolod, din sa Action Brian Morden. Doc, na may meeting ka mo, nagligad nga adlaw regarding sa mga nagapositibo, nga mga nagabululuso nga mga babae, and then ang iba nagabalalata. Anong update sini, Doc? Action Brian, may gabi sa atong tigkalamati. So, atong itong gimitingan, no, sang nagligad ng mga adlaw, upod ato ng mga representatives sa Department of Health, sa mga Well Family franchises sa Bacolod, sa TL, sa aton nga laing-in. So, aton ito nga tani nga pagapangitaan sang solusyon ng gadamo nga positive nga gabusong sa aton di sa Bacolod. So, nakita ka sa nagliga nga 2 ka semana, may alakit pa mga sobra 30 sa mga nagpositive nga gabusong. So, wala na witness naman to nga naapektuhan ng aton laing-in tungkol sa mga na-expose sa mga positive na patients nagadiretso dito, no? So dapat wala ta dito isang positive na pasyente dito sa aton nga laing-in. So gitawag to ang meeting upod sa mga Well Family franchise sa aton DOH para masolusyonan, no? So isa nga try naton solusyon amo ang pangita sang isa or 2 ka Well Family Clinic na magsugot magbaton pang pure COVID ng mga pasyente. So kung ano nang with mass situation, no, wala gid sang nakaruhan ko sa aton mga wala hindi na to pwede nga pasugtan na aton sa hindi kitungod nga ti adula sa income sa mga regular nila nga pasyente nga papinatal sila. Number 2, sa labanan sa aton nga mga family, ang midwives talaga isa sa aton nga Well Family Clinic. So, ang aton mga Well Family Clinic, wala yan yung tukod na ano yung preparation for COVID. No? So, damo sang kulang ang mga structures, mga exhaust, ventilation, mga sistema para maseparar ang aton nga mga COVID sa non-COVID na pasyente, pati aton nga staff. Number 3, no? So, ang PhilHealth, wala tayo sang dugang na benefit na mapa sa pagpabata lang sa aton COVID patients para sa aton nga mga lain-in. So, mo na mga concern sa aton nga mga Well Family nga franchise. So dakabudlay na ina nga mga solusyon na agad-agad. Number 2, so isa pag inaton ka solusyon again explore, amo ang pag-accredit sa aton nga isa ka unit, no, 16 beds na facility sa Midway, Alihis, Circumferential Road. Okay. So, muna dito to ka-ready, madugangan to delivery table. Kag, muna nagaling, may mga proseso ang ginasunod sa kaangot sa pagpa-resto, pagpa-accredit sa mga
birthing centers. So ti amon pangamuyo sa aton nga DOH na tani i-fast track ang pag-accredit sa aton nga sa aton nga midway facility para maging birthing centers ng pure COVID ng mga pasyente. So paano nang pares madalas sa ginahimo sa Manila kaya nagkulang ang mga beds sa hospital, naghimo sila sa mga emergency na mga modular tents, tent hospitals. Amo na nga tibasi pwede taman nga mahimo diri sa aton nga mga birthing center para sa COVID. So meaning ang kakatabo diri sa Bacolod subong Doc ining mga nagpositive nga mga nagbululusong nga diretso lang gid sila. So meaning gakahatag delikado pagid nga spread out pagid si COVID-19 bangod sa pag-facilitate Doc ano amo nang problema gid subong dako. Una sa tanan sir, no? Dapat ang mga busong ko pahimuyang sa mga balay. So bawal sa gihapon ng pag-ibot-ibot sa mga vulnerable sector sa atong society, no? So dala mga tigulang, mga bata, no? Tigulang nga more than 65, mga bata nga below 15, taga mga gabusong, may mga comorbidities, kaya may iba nga ginabatsag. So dapat wala gid na sila galagaw para hindi sa mapektuhan. Yes. Dapat magwa lang kung may kinanglanon gid, kung may pwede lang mapaiway. Kani ipaiway lang. So nakita ta sang nagligay mga 2-3 ka semana na mayara kita 5 nga nagbata sa atong facility. Yes. Mayara 4 nga nagbata sa ambulansya, 3 sa balay kay sa dalong puno. Magwa sa isa ka family clinic itungod nga wala kita sang referan sa aton nga mga gabusong nga manugata. So nakita naman no gasaka ang kaso sa Negros sa Bacolod, yung ating referral hospitals no sa mga government nga hospital no among si Corazon Locsin, Sadis Cavite District Hospital. Kasi kita taman nga hindi lang nga Bacolod ang gasaka ang kaso, pati ang bilog nga Negros. So amo na nga gakapon no gasaalang-alangan kita sa lugar para sa ato mga manugata. Pero so far, Doc, lang sa manugata, pati sa ibang pang mga pasyente, mga lutirahan, mga hapo, sa ibang pang mga sakit. Yes, sir. Pero so far, Doc, ining mga nagbululusong nga nagbalalata, halin sa nagsugod si COVID-19, why man, Doc, sang may napatay nga bata kag iloy diri sa Bacolod, Doc, so far? So far, wala pa man sa nagpatay tungod sa COVID nga nagbata. Pag mga laksag, no? So, napasalamat lang kita nga mo na nga palatabo. Although, lipat ko sa ambal ko. May arak to gani, Doc, no? Nga inang recently gid lamang ang mga staff dala ni Councilor Cindy Rojas wala sa mga medical background pero kaluyan na pabata nila. So, ina problema man ina, Doc, ano? Yes, sir. So, gina-expose ta sa risgo ang aton nga mga ang nanay kagang lapsag kung wala sa mga proper nga mga institusyon nga pabata, no? So, pwede nga okay na kung mami ang pagwa ng bata, no? Normal lang tanan, mayong sitwasyon. So, kung paano na lang dito may komplikasyon? Pag wala na train ang aton nga mga personnel. So, kung may matabo to sa dua ka pasyente, basi basulon ta pa. Correct. Basi mabasulan pa tong mabasulan pa tong staff bala? Oo. Yes, sir. Pero di mahiman tayo yun lang ng tawhayang pagbata. Dahil nagpasalamat kita sa mga atong mga health workers, sa atong mga volunteers na nagpadayon nga nagaservisyo sa atong pamuluyo. So, ginahulat ta, Doc, amo tong sa alihis ang in-mention mo kabay pa nga maaprobahan sa DOH na. Damo lang ginahulat ta subong. Yes, sir. Ako na sa tawag ginahulat mo. I see. Doc, ano nung hambal mo kay ina nga dapat ang nagabusong kag iban pa labi na gid nga ti ang nagabusong ya mo ning medyo ka problema di subong sa Bacolod. Dapat ni sila sa gilagaw gid man tuod, no? Nga duway man lang dapat sa importante pahimuyong na lang sa tani, no? Oo. Yes, agree ka ba, sir? Dapat wala man kung bisan board ka na dito pangita ka pagi nga malingaw ka sa sulod sa imong sara nga di ka nga kapayang-sayang ka kasi COVID is real, nagkalakta siya. Grabe ang paglakta. So, ato ni subong ginabatsag, no? Pero hindi pa rin sa una nga may isa, duwa lang sa sulod ng panimalay nga kakapektuhan. Subong nga bungkit urot, kung may isa, masuguran, no? Halos na ng tanan, naara na. So, dapat maghalong kita, pero Pero so far, subong ang Bacolod, Doc, sa pag-check mo dira sa CHO, kumusta kita ya, Doc? Kabati kong moderate risk na kita subong ya? Yes,
Yes, sir. So, magiging mga inadlaw niya. Medyo nagdamo-damo ang kaso, ta. Siguro mga 3 days at mga 3 digits. So, padayon kita gabato, no? Pag ina-intensify ang aton nga pag-contain kung hindi nga pandemya. At least Doc, lastly na lang, Doc, kundi may ara kita sa gina-quarantine, Doc, nga mga inablang asymptomatic mga Doc. Yes, sir. After sa 14 days nila nga pagtinerdira or 14-day quarantine, gina-reswab pa ni sila, Doc, antes papulion. So, according sa aton nga DOH guidelines, sa aton na naitiyak na omnibus guidelines, wala na tang reswab. Considered na tang recovered after 14 days. Okay. Kaya aman. So, pwede din nga mag-positive liwat ang aton nga mga nag-positive na after 14 days. Ito may mga viral remnants pa ka nabilin sa dugo ang galibot. So, pwede din na siya mag-positive liwat. So, kanugon ang test. So, ang virus, COVID, yung virus siya, nag-resolve din na more than 7-10 days after. Kung hindi na makalalaton. So, after 14 days, Doc, yung napapuli na lang ni sila? Yes, sir. Na-consider na silang recovered. Kung may kita certificate na ginatag kung naka-quarantine sa ating facilities. So, what if Doc, kung sa career sila gyapon? Kay wise lang na balaan nga positive sa gyapon after 14 days, Doc. May posible man na, Doc? Posible man na nga matabo sa subong si COVID. Hindi pagyapon na intindihan. Damo sa nakalatabo, no? Gamitin siya, galain-lain ng aton nga ginabatian ng mga balita pati sa COVID. So, dapat ang pag-management ng COVID dynamic man. Dapat maigot, masabayan tang yung pagbago nga ginaobra para aton sa makaturan. Adjust na lang kita nga tao, no? Daon na lang. Oo. Sa aton nga facility, Doc, may mga vitamins mga ginapanghatag subong, Doc, sa facility naton. May mga reports kami na receive abing nga na-quarantine dito, do wala gid nakabaton vitamins, may mga pagkaon lang o exercise lang. Kaga mo na reklamo nila why bas lagin reswab to how sure kita nga free na gid sila sa COVID-19. Amo nang mga reports, Doc. Okay. So, muna sa ng adequate ang aton na supply ng food. Pinapangitaagi na paagi sa syudad, paagi kay Mayor Big, na mapatigayo ng aton na sustansya, pamatagan ng saktong sustansya ng aton na mga naka-quarantine. So, wala labot sa naka-quarantine. Ang balay nga na lockdown kay mga close contact, aton man na sila ginatagaan ang nakakaigo na kinanglanon sa Lodlaw. So, kaya kita sa mga bulong, antibiotics, bulong para sa ubo, sa allergy, sikon, kanan nga kinanglanon nga bulong aton yun na pangitaan paagi nga matagaan ng aton nga mga naka-quarantine. So, ara man na may vitamins man tang ginatag sa ila. So, COVID pa. May atas na ginatag. So, contrary na sa mga reports sometimes may nag-post sa social media nga ang ila sining nga amuna, kilala, nagpuli na lang, wala gid vitamins. Base amutong nagdamo gapon si local case na kay asymptomatic lang siya, ginpapauli lang siya, daw muna bladok ha. So, may alagid kaya ini tagi na may bitter. So, may mga tao nga bitter. So, despite sa paagit ang ma-please siya, may aragin na yung nga mamuna. No? May aragin gusto sa pasilidad, hindi gusto magaling sa balay. Correct. May mga muna. So, hindi sa ma-please ang tanan. So, iban yung istorya, iban gina-exaggerate ang mga kalatabo. So, ato na lang na saya nga intindihon. Pangita sa paagi nga maintindihan taman kung nagamo na ang mga pinapang-express ng ibang mga tao. That's why pagka balo namon sila nga mga reports lingkod mangita tiya resource person from the city of Bacolod na binagid ang maideya sa mga kakatabo dira sa quarantine facility. Doc, ang imo sinipanugyan sa Bacolod nun again kay kabalo kita everyday medyo nagasaka ang numero, nagapanaog, nagasaka pasuliton ta, Doc, tunay ta at least mabutang naman na sila sinuhuna-huna nga dapat maghalong gikita, Doc. Yes, sir. So, liwat-liwat hindi ko ni masumuran magambal. Yes. Hindi na ko ni mataktan nga mag-remind sa akong nga lawas, sa akong mga kaupo, sa akong mga kagatan nga dapat i-maintain tagin ang aton mga minimum health protocol. So, ini? Mask, face mask, face shield, hand hygiene, physical distancing, ang pagpaiway sa mga lakat na hindi man importante, paglikaw sa mga tipon-tipon, no? Sa mga mass gatherings. Ito ang tanay, may alagin na tayo maabot din nga basta makalikom na ta ang herd immunity. So, liwat maka-party-party naman liwat. Correct.
Last na lang gini Doc. Last na lang gini Doc, no? Ang DOH do gatuon subong kuhaan ko no face shield ang nabakunahan na complete 100%. Pabor ka man na Doc. Ako do di ko pabor. So, may dugang sa nga protection man tani sa aton, no? Ang face shield ko magreklamo. Gani. So, tanawan naman sa ibang nga mga lugar, wala naman sila ga face shield. Tama. Hong Kong, wala man sila ga face shield, tayo man nila, wala man sila gani kaso na report. Damo pa ibang nga mga lugar, no? States, itong nga nagdamo na nabakunahan, doon nagdutay-dutay naman ang kaso, wala naman sila ga face shield. Yes. Ang ila so, nga NBA to subong puno ng ila sining Coliseum. Damo na galat. Oo, gani man, sir. Pero dugang to sa ato nga minimum standard, sir. Amo na ang bakuna, importante. Kung makasimpo kita, makatiming nga matagaan nga kita bakuna, tani, aton nga ikwaon ng piyon, ng igayon nga makapabakuna kita. Correct. So, gani, pa-register online or sa barangay sa aton nga vaccination. Yes, with that, Doc, salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, Doc. God bless, Doc. Thank you, sir. May gabi. Yes. Hello. Action Firing Line. Si Dr. Edwin Miraflor mag-action sa City Health Office. Ano? Action Firing Line. Tiyan mo na, diri sa Bacolod, Subong, may mga tikang sila ginahimo para gid lamang sa mga manugbata. No? Amo ni Subong ginatun-an nila. Ang mga reports to regarding niya sa mga way ginariswab, may ara gin man gali sang guidelines siya nga way na ginariswab. No? Pagkatapos ang 14 dias nga ara ka sa quarantine facility, gina-consider ikaw nga naka-recover ka na kay COVID-19, mga kaksyon. Ang pamangkot na galing, paano natin mapiho nga why na ginto siya may ginadala nga COVID-19 na no, virus abi kung hindi ta sa pag-i-swab antes papuliyon? Amo ni posible gurong rason gin nga kadabo sang local case na kiti ginapapauli ti pagkaboto tapos ako 14 days to. Why na ni kunos COVID-19 gali kay positive gihapon. Action Firing Line. Di mo ni dapat guri check man sa aton sini nga mga utod. Although nga ti kabalo kita, mga eksperto ni sila amo ning ila sini nga specialty, mga eksperto ni sa kangay sini ate at least nakapalabot kita sa aton sini may nahibalan gikan sa pumuloyo. Sige, no? Ang ining kamain sa aton nga pagpangalagad back action dulong sa aton sa Firing Line. diri sa Bacolod kag Negros ang bakal ini Action Firing Line. pagbalik ta dugay-dugay dugagan ta ang aton sini nga mga balita. Mayara kita diri sang interview kaina gikan iya sa provincial government mga ka-action. Kagiban pa nga balita karon na palabotan sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May kabilang kay Winston Gules, diri sa Pontevedra, wala kami bulong or vitamins na quarantine kami di Subong. Oy, gali. Tiway pag ini siya bulong mo. Tiyan mo na kuno exercise. Pero dapat may vitamin C. Vitamin C ni dapat ang ginahatag. Tiway gidaya. Jose Heherson Lapinig Junio. Good evening, Sumbray. Daw live man gihapon. Gin-replay mo nga interview. Ari si Sir mang booking gidyaw. Interview kini sang temprano pa. Kay Sako sila Subong mayara sila virtual meeting. Mga inisyatibo tanang ginahimo para madulong tang balita sa inyo. Jerthel Humayaw, greet ko lang kanday Radler Salvarino, John Ray Hervasio, kag John Mark nagamonitor sa Kilid VMA. Congrats kay Marie Antoinette Humayaw, graduate na. Wow. Salamat sa inyo, may gabigid. Congratulations sa mga nagagraduar sa Subong. Barrio Gare, Action Bray, Lihog Tamyaw, advance happy birthday to Mia Precious Lugarta sa Barangay Pandanon, DSB.
Rochelle Evangelista, nagamonitor man sa Barangay 14, Alex Montesa. Okay, sige. Paki-share lang sa aton sininga live. Balik kita dugay-dugay para sa dugang pagid nga mga balita. Las 8:28. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon
Action Radyo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang da sa aton sining amigo si Police Lieutenant Romeo Vargas mga kaksyon. Sige, naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid sir ano. Bawti sige. Okay sige. Pasigurado ko mabalik ka na sir. Aksyon Firing Line. Nakitaan ko bingo IC si Sir Barniso. Saling ko, okay. Nadumduman na kun nga Sige. And ginatamyaw tamanggali si Kwan kahapon ko paniway ko nabasa ni kagapon birthday ni Maria Morina, no? Si Marilyn Gisano. Di ko magsala. Kaya ang sulat niya kakwan gid no? Basta the former dramatista naga-monitor sa aton kag birthday niya kahapon nga adlaw. 66 na siya. Bati happy birthday belated lang da sa imo Nay Morina no. Naga-monitor gid sa aton. Last 8:40 na. Action Firing Line. Gamay lang nga panamyaw basa sang mensahe halin sa kay 360 tani identify ka city officials kun diin nga location ang mga local cases kag kundi ng barangay. Ang mga local cases ngayon sa COVID hindi figures lang ang ginapagwa daw palagpat. How? Tiyan mo na ganing nga daw ay katapusan ng kwan ang local case aton di. Halin sa kay 7531 Action Bright Good PM si Salarda amo na sila ni Pastor Tapang kag ni Pastor Art Makilan. Kinuha lang nila ang kwarta ka mga tao kagin laklak. Sino to? Si Silarda, kilala ko, pero ibang mention mo daw ay kubate. Firing Line. Sino na sila man. Good PM Action Bright, pamatyagan ko ang COVID-19 ara sa papilon na kwarta kag coins. Kundiin naga-stay from 4 to 7 days. Pinsara bala ara sa bulsa mo pasulod sa balay nyo. Wala ka face mask pero bulsa mo ara da ang COVID-19 ba si gapanago. Amo gani dapat i-separate kwarta nyo, isulod sa plastic, dapat i-educate ta gid ang aton sinikauturan na mga parts ni pwede gid ni, no? Thank you gid sa information. Action Firing Line. Pero dali gid lang, kuan kuning patrol sini matinin maka-action. Sining report kinabaton naton diri. Ini balang kuning ka module kabataan ta subong. May ara kabataan o may ara may mga module iyang sala iya ang pamangkot. Sala man ang answer? Action Firing Line. Ilonggo or ineblang yung tawag nila nga mother tongue bala mga kaksyon. May ara sang pamangkot or sabat diri ang aton sini nga mga manunudlo mga kaksyon. Kwanta man ni dapat ni tutukan ki nga una-una why na sila dan maestra, why na maestro. Solo-solo sang kabataan na mag-answer dati kung sala pag karon ang ginikanan masako man at why ginipasingadtuan bata ta. Action Firing Line. Chikong Patrol City Matinion, we have Action Dale Salazar. Action Dale, anong ini? May gabi? Action Bray, matamat sa karon nga nagalapta sa social media, ining isa ka panid sang module Action Bray na para sa grade 1 na araling panipunan na subject Action Bray matapos nga naglibog ang ulo sang ginikanan kung paano sabto na ining module Action Brian. Kung makitaan dira sa aton sining Facebook Live, makita Action Bray nga ti ang munabala nabutang diri nga direction is lantawas ang maayo ang laragway. Nagsabto na mapamangkot
dapat nga ra si dalom isulat ang letra sang husto nga sabat sa papel action, Brian. May pipila diri ka mga pamangkot kag nabutang malang diri ko na diin bala ang direksyon or diin hamtang ang mga object nga makitaan sa isa ka illustration o kon litrato action, Brian. Kung makitaan diri naton sa aton sining nga pag-interpret no daw kaangay sa isa ka classroom action, Brian, ang setup sang illustration. Correct. Mayari diri sa mga pamangkot o galing nga daw wala bala nagasanto sa illustration. Meron sang ang pamangkot daw hindi connected sa picture action, Brian. Like sa number 2, sa diin nahamtang ang mga baruto. Tikwan man hulot bulutuan man tiway gina baruto day no? A sa idalom, B sa wala, or C sa tuo. Ang pamangko na sa sa idalom sang kakahuyan, idalom sang dagat. Amo na action, Brian, ang number 2 diri nga pamangkot, no? Kada mayari madiri sang pamangkot ang uma makitaan sa blanca. Di wala man diri uma. Tuod no, suliton tang illustration o kon pictures buluthuan. Iya, action, Brian, pero ang isang classroom. Classroom ti pamangkot mga uma, mga baruto. Kahoy. Kahoy. May-ari diri sang makita naton nga daw indoor plant action, Brian. Ay sa number 1 diri sa diin ayon makitaan ang mga kahoy. Gani man no. Ako makonsider ni siyang indoor plant ang kahoy action, Brian. Ati lain man yang kahoy, lain man ang bulak action din. Lain man ang tanom abi. Okay. Amo na bala ginpost sa isa ka netizen, isa ka ginikanan ang ining nga litrato action, Brian. Kaya na-confuse man siya mo kung paano sabton kundiin ang insakto dira nga sabat action, Brian. Lain nga reaction action, Brian, ang iba na hamot. Ang iban may mga teacher nga nag-comment nga nagpalayag apon tani gindangop na lang tani action, Brian, sa dapat para makoreksyonan. Tapos amo na gin-pick up abis ang mga social media or mga media outlets kag dugin napagid no do allegedly ginpadako ko ng issue. Ari pagid daw number 5 ano makita sa tuo, bukid, dagat, uma. Do way gid no. O number 4 ano ba layla pagineho? Ano ang makita sa ibabaw na yon? Mga kahoy, bukid kag uma. Ti ina tanan wala gid sa litrato nga ginhimo nila nga ihimplo action del no? Yes, action, Bray. No? Kag tiya mo na mga ginikanan may komento, may mga teacher man gan action, Bray, nga nag-comment dira sa check nato ng profile. Kag may pipila man ka mga individual nga nagatag sa ila sining opinion no regarding sa sining isa ka pahina nga module action, Brian. So ang ako advice sa mga teachers naton nga nagapamati subong hindi sila dapat maakig kay nga before idigin distribute dapat may ara ni action del sang pag-review mo action del. Kaya ang ila action, Brian, do pananaw wala nga daw gin-pick up sang media kaso basically ma-offend sila. Ginpadako ang issue nga pwede man lang ma-correctionan, erase datungdan nga talatapan. Pero hindi ni bala action del simple lang kaangay sila kay nga itudlo tani sa kabataan mo. Ti kon pabayan ta lang ni kag hambalon nga okay lang ni ti basi magsigi-sigi pag inni karon kag kon magreklamo ang ginikanan. Kung isa may mga maestradahan nga daway ginasapak may mga ginikanan. Ti pagi sa ato nga pagpangalaga duay man taga pangakig sa ilaya gaayo man lang kita nga i-review naton tanan anay action day la no? Iya action, Brian. Sa aton sila nga pakinsyende kay may mga reliable information mga nabatad action, Brian. Nga hindi ni siya action, Brian, palarehas kumbaga kon sa sining eskwelahan lain man sa eskwelahan action, Brian, diri sa Bacolod City kay isa area ina sa man siningan nga public school action, Brian. Kag daw teacher ni kano ang naghuman or nagubra sa sining nga module action, Brian, kag hindi ni siya palarehas sa iban man nga public school diri sa Bacolod or sa Western Visayas. May ari na comment kani amal yan nag-interchange lang na guro ang picture kag print action, Brian. Correct na, nag-interchange lang gani pero suliton ta dapat i-review. Yes, action, Brian. Sang gintuan diri naton sang reaction si Sir Hilangre no sang Alliance of Concerned Teachers diri sa Bacolod City. Ang iya action, Brian, nga palayag ti unfortunate incident abi no very unfortunate nga hitabo bangod may sala naman nga module nga naglabot sila sa nga talapangod action, Brian. Kag ti according diri kay Sir Hilangre ang module ang wala ma-edit kag wala ma-quality control
overall action, Brian. Kaya pananaw din sa Hilangre, posible, ang muniblang resulta action, Brian, sa ito nga ginadali-dali, no? Nga ipagwa, ining mga module, rason nga tiya, sining nga pananawan, may mga asal action, Brian. Pero nag-hope din sa Hilangre, nga next school year, kay karon fourth grading na action, Brian, mo, October, July, no? Ining ang school year naton subong 2020 to 2021 tinaga-hope ini siya nga by year 2021 since masigi sa gihapon ining klase action, Brian, sa learning, no, nga module sa gihapon, may radio-based instruction, kag iban pa dira bangod dyan sa gihapon sa tetang COVID-19. Nag-hope sa action, Brian, nga makoreksyonan, ang dapat koreksyonan, pag mainsakto, kung may alagid man sang sa action, Brian. Aring tingog ni ACT President si Bacolod City, Sir Richard Hilangre. So, very unfortunate nga, tiya mo nang nagwa nga wala bala ma-edit kag na quality control. So, pwede man ipaalinton sa aton nga supervisor kung na kung sino nga concern nina para na makakurikan la kay kabalo ka naman sa sa naligan nga dinalianay bla nga very Action Dale. Ang ginadali ang portion nila mga sang palaga ni Sir Richard Hilangre sang ACT Bacolod Action, Brian. Sige. Balita gikan sa patulang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, ano. Tiyan mo nang ato, way teriya sang malain yung tensyon, ha. Why na to naging dalang isyo diri kon balita para nga inang kadlawan ta kagubuan ng mga teachers, no. Gindalata naman lang ni para next time i-review tagina kay nga ang kabataan naton subong daan why na maestra why maestro kumbaga daw self-learning ini nga katabo subong sa ila mo ti wala da sa mga kompleto kag husto nga mga examples da madisgrasya pag ang ila sini nga learning process ini. Action Firing Line. Ti may ara man ginikanan ti kung kisa ang ginikanan galibog oy may mga teachers black action hands nga according sa Department of Education dapat si ginikanan pwede gin makapanawag kay teacher mo kag mamangkot kung ano ini may mga manunudlo nga wala nagasabat action hands dapat i-accommodate nyo gina kay part na sang aton sining nga ginatrabaho subong ati problematic kita bangod sining COVID-19 magkuan kita magkooperar kita kag magpinalanggaanay kita ti may mga ginikanan nagalibog ano namo ni man kini may kabalo hindi kami teacher iya mo ti ang isa ka minuto, duha ka minuto, tatlo, abi, hindi gin makasabat si maestra. Action Firing Line. Amo na, las 8:50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras.
At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay May gabi lang kay Liding Bangay, hambal niya daw di amohaw. Parte sa Mondial ta. Wala kita sa ngigo mga oras sa aton sining pagpangalagad baka action upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Kantong mga ka-action ano. Dalagil action hands kay Xanton Plus Herbal Soap ko na alintan no. Base gusto niya maghamot ka we have Action Henry's Bulgar, Action Jane by Kinamanaton sining IT Mac-Action with Ann Defensor sa News Center. Standby ka rin sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati ta Lunes na naman.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.